Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12 en punto. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handuraw Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, happy panyaga sa mga kaaksyon ta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Aksyon Balita, Banat, Bulig, dalunta karon dugay-dugay ang mga latest nga mga development kag balita diri sa aton sining pagpangalagad. Kamusta kamo sa sining udto mga kaaksyon ga ulan-ulan sa iban nga bahin sa probinsya kag diri man sa syudad sang Bacolod. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kag mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip naman sa Oriental side. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man mga kaaksyon sa area sang probinsya sang Guimaras sa Iloilo City kag Iloilo Province, sa Rojas, Capiz, Aklan, and Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta sa Aksyon Marlon Hinovia. Hearing sa 2022 budget sang gobyerno provincial nagsugod na subong adlaw Martes, kag iban pang mga balita karon dugay-dugay.
Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, official launching sang COVID-19 vaccination sa minor de edad, pati gayunon sa Biyernes sa Riverside Hospital. Kalakip man sa BCPO nga balita ni Aksyon Eden Abuso, Lieutenant Colonel Gabana, nagpasalamat nga wala sang may positibo sa mga kapulisan nga ginagamit contact tracing team. Kalakip man mga kaaksyon sa report naman ni Aksyon na Brian Morden, aring subo-suboho, magpalamilya gini siguro mo duang patay samtang isang pilason sa pagpanglabo sa syudad sang Himamaylan. Kalakip man mga kaaksyon sa syudad sang Kabangkala naman, patay na sa puwan sa sunod sang puluyan. Balita sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, labor union sang coal companies nagapanawagan nga matagan pagtamod ang ilang ginadusok nga benepisyo para sa mga empleyado. Sa syudad naman sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, pilason ang tricycle driver kag duwa ka mga pasahero sini matapos nga mabungguan sang Nissan van nga salakyan. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, may kangtanan sa presyo sang gatong sa Pilipinas nagsaka sa sulod na sang siyam kasimana. Bapertino, Senador Kiko Pangilinan ginapanawagan ang suspendihon ang pagpatong sang buwis sa gatong. Kag 1 billion ka pesos or 1 ka bilyon ka pesos nga subsidy sa mga driver sang mga pampubliko nga salakyan ginapreparar na sang gobyerno apang liwat ipagi sa LTFRB. Presyo sang karne sang baboy lauman nga padayon nga magasaka ho suno sa nida, ilabi nang nagahilapit nga Pasko Kalakip man ang 90% ka mga pampubliko nga bulutuan na talana nang magapatigayon sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre suno sa DepEd Secretary nga si Leonor Briones. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining program kay basahon tayo na karon pag may time diri sa aton sining palatuntunan plus ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala through Facebook page kag sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. O daligid lang kaya rin ang resulta ho sang STL sa sining adlaw sang Martes, October 26, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 30 kag 17, liwat 30 and 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, may lang pagpamati sa kay Gian Resisyo and sa kay Dayna Habasa Villaflor, Robert Roma, L'Oreal Montijab.
o Montijar, no? L'Oreal Montijab. O sige. Ni PES A. Jasmine, may lang pagpamati. Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Roslyn Valdisimo, Valencia Kenneth, Jerry M. Lindayaw, Barrio Garay, M. Salibio Reyes, kay Panoy Joe Balbuena, Ana Sinoro, Fernie Española, and Sawer Kers. Grabing mga ngalan nila daw, hindi mo maintindihan ba? Sawer Kers, Arnel Po Disamparado, Mundihar Belli, kay Mundihar Billy, may lang pagpamati, Harikinyosa Hamilano, Risa Rica Plaza Magnate, Freddy Poras, salamat gid sa inyo. No? Kay Early Flor de Liza, kay Lisa Rica Plaza Magnate, kay Huma Lumina, no? May lang pag-monitor, kay Rene Casaklang, Bessie Cabaylo Fuentes, Daini o Daini siguro ni Habasa Villaflor, no? Robert Tomal, then si Roslyn Baldisimo, ara naman siya. Sa piyak ng linya, si Panoy Joe Balbuena, may lang pagpamati, no? And sa kay Gerald Babaw, kay Myler Sikinia Caniete, no? Kay Myler Sikinia Caniete, Virgilio Piyos Balwarte Sr., kag Ginida Ordonez. May lang pagpamati, kag si Florencia Villacampa, Flor de Lisa Barillo, okay, salamat gid, no? Thank you gid si Daini Habas sa Villaflor, Tagaman Silingan, ni sa Galiga Monitor, no? Ayos, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Darasal Silin Homes, may lang pagpamati. Valencia Kenneth, thank you gid, no? Ayos, kay M. Salibio Reyes, may lang pagpamati, Madam Ems. Madam Ems, ni kung lalaki ni. Harikin nyo sa Milano, kay Gerald Babaw, monitor sa Phase 4 Kabangkalan City, Gian Resisio, kay Hinida Ordonia Sara naman, no? Sige, karon lang dugay-dugay ang iban sinisiguro nga way ta mabasahan na. Kay daw kalang-alang gid sang tiyempo ta. I-like lang kag i-share ang ato sining programa kay tirahon ta ina dugay-dugay, no? Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay manong balik kita sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:14 na nga tunoras, 12:40 na mga kaaksyon, no? Sige, karon dugay-dugay hatagan tayong talupangod ng pila ka mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalagad kag standby aksyon na Eden Abuso balita sa patrol
life extension na coffee mix sanay kita, no? Agtuan na ang balita gikan sa patrol karon nga may press conference nila sa Negros Press Club nga ginpatigayon ang labor union, no? Ti mga katapos ini si Mr. Winnie Sancho, kagiban pa ang labor union ang nagapilar sa coal company nga matagan sang pagtamod ang ilang ginaduso nga benepisyo para sa mga empleyado. Ibanoon tabi ang report ni Aksyon Eden Abuso, parte sini Aksyon Eden. Actually, panawagan sa Coal Company Incorporated Labor Union sa pagdumalahan sa mga kompanya nga tamdon ang mga rank and file employees kag magpatigayon sa eksaktong negosasyon kundi natagan sa kahigayonan ng mga empleyado nga makahatag man sa ila proposal kag magpalayag sa ila sining mga sentimiento. Pero kay Ricky Langrio, presidente sa Union, nagsumiter sila sa notice of strike sa Oktubre 1. Rason nga kung hindi magpahanugot sa negosasyon ang kompanya. Ini ang ila ipatuman sa una nga semana sa bulan sa Disyembre. Dugang pa, luyag lang nila nga matagan sila sa nagakaigo nga benepisyo, ilabi na ang tuigan na pagpasaka sa sweldo. Bangod na wala na nagasanto ang ila sa nga job description sa ila sini nga mga sweldo. Kaya bali lang riyo handa man sila makigareglo kag talakayon sang maayo ang mga bagay na makabenepisyo ang kumpanya subong man ang mga empleyado. Pamatinaton si Mr. Ricky Langrio. Punto kami sa management. That's why nag-declare kami dila. Di paano naman magtunaan ang isa ka po ang economic provisions nga crucial pa naman kami monetary value. Oo. Di wala man sila ginatag. Doon nag-declare kami deadlock. Tapos, muna na-file kami, pilit sila namon nga mag-provide sa economic provisions. Pag-provide naman nila sa economic provisions, wala naman sang unod. It means wala gid kami istoryahan. Wala gid kami istoryahan. Di ano tatang istoryahan namon? Sang wala pa galing natukod in your union, sir. As... Sa una, sang naabtan ko mama, kaya ako more than 3 years, kuman lang ko mo. Pagsulod kag pag-abot ko na da, okay pang planta mo. Bali, jutay pa lang sa admin. May bago pa lang sila mga 5 years pa lang siguro nag-start bioethanol. Medyo okay pang relationship sa management. Pag ano yun, ang yun ang mga employees. Ang pag-abot na sang iba nga doon nagdamo na ang management side, dito na nagka-problema. Balita ulit sa patrol, ang ka-action nyo, Aksyon Eden Abuso. Sinong nag-upod ni sa ila press con no, araman si Mr. Winnie Sancho, Aksyon Eden? Yes, yung sa Action Rex, bali nagpalapit ining union sa coal company kay Sir Winnie Sancho para makigangot man sa mga media, Action Rex. Kasi gusto nila mapalambot kag mahibaluan ang nagkakatabo sa nasambit sa kumpanya. Baling coal company ni Action Rex, ano ba yung ethanol mo? Mga alcohol, mga sa dining ano ni coal company sa dini dampi ni sa Talisay. Dinis Talisay man. Sa may bubog Talisay, Action Rex. Okay. Do mo ning ethanol abidre sa ibang pagid nga company daw mo ni. Correct. Amo na sa Action Rex. Ang ara sa Talisay. Yan ba nila ang ila trabaho abi as operator kag daw supervisor pero bilang nga sweldo pang operator lang. Dugay na ni nag-operate ni?
Do 50 years na nga kumpanya gali Aksyon right? 50 years na, subong pa lang nagtig-ik. Galing kay tungod pero sa pandemya. Tungod sa pandemya siguro nagtilig-ik na ni sila. Ikaduhan sila gali ngayon yon naging form dira Aksyon right? Oo. Ang mga nagliliga to ngayon yon lain man to yung issue. Tapos dula-dula na lang to. Pero lain man tong Ang mga sila- officers, lain man tong mga officers. Oo, lain man to. Subong amo din sila pag-ulang kay tungod na himo or na form ni nilang grupo tungod niya hindi na sila magilabati ay sa management sa empleyado Aksyon right. Te ano yung palayag ni Mr. Winnie Sancho de? Kaya bali Mr. Winnie Sancho, hindi niya ko pag misunderstood na basi ihambal niyo naman ako naman ang nagpasimuno ni sang Di nga totoo siya. Tigigin palapitan sa Congress. Ginpalapitan siya sang labor groups. Yes. Napilitan siya nga magtambong sa among press conference ang labor union. Correct. Yung Okay. tinasindihan niya man Aksyon. Sinagamba sila rin, hindi niyo ko na iya paghambalo na nga ako na pa niya nagtugod-tugod. Hindi malikawan mo kay Tiara kada sir. Yan eh. Pero aralin sa Aksyon para magbulig. Kasi kaluluoy isang mga mo na ganyan balila kaluluoy lang kaya mo ginang problema kung pigato ka kahit nagapangamo ka. Gani. Nagapangamo ka pa sa mga hindi pa maintindihan ng inyong sinya sitwasyon. Ito po Aksyon alas 2 siningang hapon natalana to nga may pagtalakayan naman ang mga mediation naman sa tunga sang management sa labor union. Sa na? Sa ilaman dito yapon sa opisina. Asa Talisay? Yes. Okay, sige. Kaya mo naman nakulaton ka. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon niyo, Aksyon Ida na Boso. Una sa balita ulit aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Ida na Boso. Unang balita gikan sa patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:22 ng oras. May koneksyon sa mahigkong kolon ang manubong Una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa duha ang patayho kag anong ginalinan giningagin panglabo ni sila, duang patay kag isang pilason nga natabong pagpanglabo sa syudad sang Himawaylan. Ay grabe, subo-subo maning balita. Yaw kag sa syudad naman sang Kabangkalan, may patay tong nasapuan sa sulod sang iya sining puloy-an mga kaaksyon. Ano gidang pinaka-rason nga gin pang ining sa syudad sang Himawaylan blani amuning grabe nga krimen. Ang mga suspect ni di na sila subong, no? Karon dugay-dugay aton hibaloon we have Aksyon Brian Morden sa balita sini mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dali lang kayang koneksyon ni Aksyon Brian Morden ang iya sining linya. Hindi makontak Aksyon Brian. Liog tanay sa imo sining linya. Kaya hindi makontak sining mga inoras. Kantuan tanay sa Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa official launching sang COVID-19
vaccination sa minor de edad pati gayon nun sa Biyernes nga sa Riverside Medical Center ni Hiwaton man. Riverside ding manguna sa injection sa mga minor de edad nga sa Riverside niya Hiwaton man. Ibalon tabing report ni Aksyon na Dale Salazar, partis reaction Dale, may unto. Yes, Action Rex. 100 ka mga minors nga may rasang comorbidity ang target nga mabakunahan sa Bacolod Emergency Operations Center kag LGU sa syudad. Sa pati kayo ng Action Rex na official launching sa Department of Health diri sa may syudad sa Bacolod. So, Biyernes, October 29, ang venue is Riverside Medical Center, Action Rex. Kaya nga sa Riverside gid ang venue ni Action Dale? Kay ang explanation Action Rex ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, based Action Rex sa guidelines ng DOH, ang vaccination for minors na may comorbidity dapat sa hospital. Hospital-based kag hindi pa pwede sa barangay na vaccination center kag hindi pa man pwede sa vaccination center nga yara sa mall Action Rex. So, ilagin sunod, ginpalo. Nga, preparasyon nga kung maglayo ng pamatsyag sang minor de edad, may dalaganan dahil ng ospital? Hindi man Action Rex, no? Kaya ginsunod man lang nila ang guidelines sang DOH. Kaya dito sa Metro Manila, same man sa mga hospital. Kaya after sa October 29 Action Rex, November 5 yan. Sa diinda sa Riverside man? Sa din sa Riverside? Sa may chapel nga portion, Action Rex, according kay okay. Inang kuan ka digli sa may kilid, sa may parking area, pwede ka dira, kunda lang dampi sa may kilid, antes ka magpasulod sa entrance sila Action Dale? Actually, Action Rex, hindi ko familiar dira sa may Riverside eh. Pero na-mention ni City ni M. Ang, nga lapit sa may chapel Action Rex, yun nun, ang vaccination. Kaya according to supposed to be ang Bacolod City nga LGU sa November 5 pa yung regular nga schedule. Galing, ang Department of Health Region 6 may araman sang official launching Action Rex sa regional, no? Kung baga sa ibang nga lugar, may araman sa launching Action Rex sa October 29, amo na siya ang Biyernes nga adlaw. Alay-lain ning launching sini? Yes, sa ibang nga lugar may araman Action Rex ang Bacolod City sa Riverside na pilian. Kay ang regular schedule natin is November 5 mo. November 5 yati dira na ma-start no ang vaccination for minors. That's why according kay M.Ang, nga ila panistoryahan sa UOC kung diin pagid nga mga hospital sa Bacolod City pati gayunan man sa vaccination for minors. Pero wala niya bayad, no? Wala ni bayad, no? Wala Action Rex, libre ni siya, no? Ang pagpabakuna. Pero amo na napagklaro ang ginauna nila, of course, amo ni siya may mga comorbidity kag naka-register online, no? Sa database sa EOC Action Rex. Kay so far, may arasang 4,783 due tayo pa nila Action Rex ang nakaparegister sa vaccination for minors and sa mga numbers 570 diri ang may arasang existing nga mga balatian or comorbidity Action Rex. Sa naman ni EOC Director M. Ang nga Pfizer kag Moderna vaccine sa ila sining utilize nga sunod siya in-upgrade ang supply sa sining mga bakuna dito sa Bacolod City. Pero Action Rex Pfizer ang unahon din nila nga i-administer or i-inoculate. Same man sila, same man gyapon ka ano ni magtawag ka damuon or kadakuon or nano magtawag na. Amo man gyapon ka milligrams ang i-inject sa mga kabataan, ilang na pang-inject sa mga dalagko? Yeah, same sa gihapon ang ginabakuna sa general population, mga frontliners, amo man sa mga minor de edad Action Rex. Same man sa gihapon. Pila ganitong edad Action Dale, mga minors? 12 to 17 years old. Di makaya na ka 12? Kaya. Kaya tuloy Action Rex, may mga clinical trial naman mo, may mga phase 3 clinical trial naman sa ibang mga punsod, di nakapasar man. Gani ginapamangkot ko lang da kung kaya na isang 12 to 15, ang 16 to 17 ti okay na. Pero may magagmay gid nga 12 to 15 no, nang gagmay gid lang mga kabataan, pero dagko ng edad.
Amo na bla. Yes, actually. Sa iba nga pong SOTI, nag-start naman ang rollout sining vaccination for minors. So, dito sa may Philippines Action Rex Code, wala yun sa mga emergency use authorization or EUA for minors. Hindi mo na yan makalusot. So far, may approval naman. Kaya dito sa Metro Manila, nag-start ang Action Rex, ang vaccination for minors. So, subong sa mga probinsya naman, kag ibang nga siyudad, diri sa pungsod Action Rex. Sa manang balantayan nato, base may mga minor nga mga adverse reactions, kag hopefully Action Rex wala lang sang may ma-record, no? Kag manabal ni EOC Director Ang Pfizer vaccines. Gintap na nila nga daan ang mga eskwelahan, Action Dale mo? Yes, 3 months sa mga private kag public school, nagabulig, no, ang mga teachers sa Action Rex nga mayara na may gina-required na sila gani sa probinsya, may gina-required na sila nga mga estudyante nilang requirements na. Pero may consent form sa Gapon Action Rex ang guardian. Normal. Kasi kung hindi kayo magpabakuna, okay lang na iya. Pero kung voluntarily, ginasubmit mo ang imo siling kaugalingon for vaccination, pwede gina. That's why amanabal sa mga EOC officials sa Action Rex, kasi kung bakunado ang imo siling ginakanan, kagang bata hindi bakunado, amo nang good Action Rex, kasi lapit ikaw no, sa risiko na makangkon kag matatikan sang COVID-19. Arya, ang tingog ni Bacolod Emergency. Pero sa mga dalag ko, Action daligid lang, sa mga dalag ko, pila nagka-porsyentong nagkapabakuna diri sa Bacolod man? Dako man Action Rex, ang population sa 18 to 20 or 18 and above na nakapabakuna kontra COVID-19. Kaya ang target natin is 424,000, no? 424,000. Amo na siya ang vaccinable population. Amo na butante? Butante. Butante. Ang 18 to plus nga pangidaron nga bakunahan, 400 plus? 424,000 Action Rex. Amo na siya ang vaccinable population. Diri sa may siyudad sa Bacolod Action Rex. Actually, kaya ginascan ko sa buong ang data sa Bacolod Emergency Operations Action Rex. Kaya last time, lapit na kita sa 50%, no? Sa nakapabakuna diri sa may siyudad sa Bacolod Action Rex. 213,828 ang muling naka-receive. Dako naman, sobra naman na tunga na. Oo, sobra na itong Action Rex, pero 157,825 pa lang din ang fully vaccinated na naka-receive na itong first and second dose, no? Ang ibandra, first dose pa lang, amo nang laban. Yes. Okay, Action Rex, lawig-lawig man ang gap, no? May tag 3 months gani mo. Second dose. Depende Action Rex, no? Sa branch ng bakuna, kay mayroon 4 weeks, mayroon 8 weeks na hulaton, mag-run pa 2 months. Kaya mo na siyang ginahulat man, no, sa publiko. Kami Action Rex sa mga company nga nagahatan sa mga incentives. Kung fully vaccinated ka, may ma-receive ka dira nga mga incentives. Pero kung hindi ka fully vaccinated, mapili ka. Ikaw naka-receive ka na? Naka-receive na. Ubus na gani. Ubus na gani. Sige. Ubus na gani. Ang tingog ni Executive Director ng EOC, si former City Administrator Ang. Mayara, kita launching. Ang official launching is on October 29. Ang schedule na iyan sa DOH. So, region-wide na siya. Ang diri sa aton sa Bacolod will be held at Riverside Medical Center. I think sa chapel na nila na dira ang aton sa ilang vaccination site man, vaccination area sa Riverside. So, may ara kita launching. We will be targeting the first 100 pediatric A3 na mga ibakunahan natin for the launching sa October 29. Ang regular schedule is November 5. Ang launch is dapat hospital-based per guidelines ang DOH. Dapat hospital-based ang pediatric A3 na vaccination. Sa mga barangay, city ad wala sa sininga sector? Wala pa. Wala. Even sa vaccination sites natin sa malls, wala pa ang sa official launch natin is hospital-based, just like in Metro Manila when they started it, sa pag-launch nila sa mga hospitals, mga ginhiwat.
Aksyon Rex na padya ng tigog ni former City Administrator M. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Brian Morden, standby. Kuwantang balita, dugay-dugay gikan sa Nokpo. DTX 500 capsule, mga kaaksyon. No? Pwede ba lang maghubi? Una sa tamang serbisyo. Kagapoy lugman nga ginadulong sa inyo sa Una sa tamang serbisyo. Kaga parte habon nga pampakinis ang kutis, habon ginapangita nyo, hindi na magpangita pa kay may Santon Plus Herbal Soap. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted record. Marlon Hinabiyas ng bayanay, no? Kaya nahon na yan yung balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa duha ang patay samtang isa ang pilason sa pagpanglaboho sa syudad sang Himamaylan sa kaiping man nga syudado sa Kabangkalan patay man na sapuan man sa sulod sang Puluyan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex, mga ginamang sa ginaligar kutso-kutso, mag-amay, nagkalamat tayo kag isa ka babae padiri, utod ini matapos pinanglabo kahapon sang ulood to na. Baligali duwa ka kwane, duwa ka babae ne? Duwa ka babae na Aksyon Rex. Ano ni magutod ning baye ne? Magululutod din ang duwa ka babae, isa buhi lang na iya. Ang laki ya? Ang laki mo ning amay nila. Oh, grabe no. Oo. Ang natabo ining insidente dira sa may barangay Mahalang, syudad sang Himamaylan, kahapon ini mga alas 10:30 tugtog las 11. Sa din ang nagkalamatay ginkilala sa kay Carlos Ira, 70 anyos. Kagang isa diri amo naman si Merly Lahay-Lahay pero may bana na ni siya. 48 anyos kag ang pilason diri amo naman si EJ Ira, 38 anyos, nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Kag ang sospitsado diri ginatudlo sa ngalan nga si Danny Lahay-Lahay, 50 anyos, taga barangay Tagukon, syudad sang Kabangkalan. Ining si Merly Lahay-Lahay, ang iya sini nga bana, utod ni Danny Lahay-Lahay amoning suspect. Action Rex. Sunod dire kay Police Staff Master Sergeant Vincent Limaco, Chief Investigator sang Himamaylan PNP. Ining tatlo nga mga biktima nagatulutindo gid lamang ini sagwa sang ila sini nga puloy-an sang umabot ining suspect kagway na sang duro pagamo. Una niya nga ginlabo ining si Merly. Ang rason kay si Merly amo ni ang ginatudlo niya nga amo ang sa likod sa mga chismis o kutso-kutso nga ang suspect may ara sang karelasyon
sa ilang lugar. Ining amay nga si Carlos tuyo punta ni nga magtambag sining pagpanglabo, pati siya ginlabo, patay man ay kagabi, Aksyon Rex sa ospital. Ang isa ni nadalahig man sa paglabo, posible nag-intra man sa pagtambag or anong sistema, hinanusan man ini siya gamit ang binangon, subong ara antos man sa iya sining pilas Aksyon Rex sa hospital mismo. Samtang ining suspitsado, tigayon nga nakapalagyo, inibit-bit ang iya sining binangon, kagaway na makitaan pa tubtob sa sininga mga tiniyon. Sino ganin yung suspect, Aksyon Bay? Dani Lahay-Lahay, Aksyon Rex. Si Dani Lahay-Lahay? Pila edad yan 50. Wow. Tuparay mo lang sila balay? Adjacent, Aksyon Rex, kaya gini nga tuloyan gani, kamankalan ni siya mo. Pero ang himamay lang kamankalan, tuparay, basi boundary lang ni Aksyon Rex ang diferensya sa sambit nga lugar. So, kasong double and frustrated murder ang atubangon gid nila lahay diri kay gina-process na subong sang kapulisan ang pagpasaka sa iya sining kaso Aksyon Rex. Ari ang pulis si Limaco angot sining nasambit nga insidente. Tapos ang sa pagdalugtima tingala na panman na otas mo nga buhay. Lumas mo pilas mo na huwag sa paglapo siya. Okay. Bani, so, ang atam sa pagdalugtima sir, nakapti na patay mo siya ng si Carlos, Ira. Ang senior. Pero, bali, timbang mo siya ni Dante, ang galit ko mo yung siya ng bitang lugar ng security. Okay, so ano gito ang natabo? Anong motibo sa Sir Manny? Sir, bali ang motibo sir, sa paganda sa naman sa investigasyon dito. Ang ingatan sila nga suspitsado, nga yan sir, nagkakala po ang inuuna nga sa mga istorya, amoy ko ang nagapagwa sa mga patsukotso. Lalong once niya ko na sila nga ingatan sa suspitsado, may relasyon na sila lugar. Okay. Ang ama isang nilay-lay, muli si Carlos Sira, so meaning sir, ining ang napatay nga si Carlos, ano ni siya sir sa suspect? Wala. Ang pwede sa mga ano, sa pagkakang si Bani, ang isa tanong sila nga wala napatay si Marilis. Amayan sir ang gagawa ng matagil sir. Amayan. Pero ang suspect sir, di ba si Danny, lahay-lahay man, mag-ano sila ni Merly sir? Sa pangalan ko sir, sa relasyon sa napatay si Merly sa iba na related niya sila sa atong suspetsado. Aksyon Rex ka ba ng porosyon sa palayag? Hindi mas lagli mag-iliban Hindi Aksyon Rex kay atong suspect, ang ining unang ginpatay niya, may connection ato sa pamilya sa suspect Aksyon Rex. Amo na nga ang apelyido niya, lahay-lahay man ining si Merly. Merly Ira Lahay-Lahay, Aksyon Rex. Basi ma-check mo ni Dugang Aksyon na Bryco na ano nilang suspect ano ini? Section Rex, check taliwat, pag-intindi na ton, pamilya ginisang lalaki, ang bana sa babae, pamilya ginisang lalaki mo. Sining suspect ko. So, tumra ang kaso nga tubangon niya, ginaplastar na subong sang otoridad dira sa area sang Himamaylan. Si Juan Abe, si Limaco, nga na-interview naton, medyo why na siya makapamangkot pa kung anong mga relasyon sining biktima kag suspect Aksyon Rex. Sa area sang Kabankalan, may isa ka bangkay man dito nga nasapwan. Saya sining puloy-an ang biktima nga ini nga bangkay nga nakitaan ginkilala sa kay Joel Abanyo, 53 anyos, taga Purok Waling-Waling, Barangay Kamugao, Siyudad sang Kabankalan, soltero pa ini pero 53 ng edad. Ini siya Aksyon Rex na kitaan sa iya sining puloyan nga ara na sa state of decomposition kag kuana nagapati sila nga pila naka adlaw nga ini siya ang napatay rason nga
na kitaan ini siya gani paagi sa panimaho na sa iya sining lawas action Rex. Idalom pa sa kwan sa postmortem ang iya sining lawas para i-check nila kung madala pa, kung ano ang kinamatyan, siya rin nasambit nga biktima. Kaya ni siya nagapuyo sa iyang balay-balay o kung tuloyan, nag-isahano, nagid lamang siya action Rex. Pero based sa investigation sa kapulisan, way man sang sign of struggling or foul play, or force sa iya sining lawas kag sa lugar sang insidente, action Rex. Gina-check ko pa kay sa Banwasang Morsya, niyara sang shooting incident ka nagluntad sining aga gid lamang na. Gina-check ta pa ang tulo kompleto nga detalye sinusadot nga shooting incident action Rex. Amo na balita sa po, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kaaksyon. Grabe man tong balita, no? Sige, pagkaroon ng dugang development sa sining kaso sa syudad sang Himamaylan, mga kaaksyon. May tisianay ko lang balang imo sining lawa. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon
Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Mamaskwa tanay 500 pesos sa sining udto kabugnaw sang tiyempo. O mga tag kami 500 pesos kung sinong mapalaro ni karon magkasabati okay gid ari na sa linya ta. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. O mayong hapon taga din ikaw, madam. Sa taga Concepcion. Purok ano? Barangay Concepcion. Purok anong imo da sa Concepcion? Oo. Oo. Purok ano na da sa Barangay Concepcion? Oo, Kabungahan. Purok Kabungahan. Ara kagida sa proper sang Concepcion? Sir? Ara kagida sa proper sang Concepcion? Hindi sa sityo Kabungahan, kami Barangay Concepcion. Kabungahan na kam... Sityo, sir. Sityo. Sityo na kamudra. Sityo Kabungahan. Sige. Sino ngalan ta palihog, madam? Mercedita Pinyon. Mercedita, ne? Mercedita? Mercedita Pinyon, sir. Dali lang kay para makorek naton. Mercedita, ninoya, Mercedita Pinyon. Hindi Mercedita. Hindi ni Mercedita. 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 Corrected man eh? Mercedita. Ate Mercedita, gidya nga lang. Hindi kay Mercedita. Pinyon, no? Pinyon apelyido mo, ma'am, no? Ha? Ma'am? Hello, pamati anay sakon no guys sali entertainda karon di tagapagatagan 500 pesos. Hello ma'am. Sige si Mercedita Pinyon taga Purok ano to Purok ito taga Barangay Concepcion, Talisay City, Negros Occidental. Di na ko magpalawig pa. Anong extra namon dre? Anong extra namon, ma'am? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw, be? Aksyon Bacolod, Aksyon Radio Bacolod. Gani. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Okay? Okay, ma'am. Hindi sa kabati, maayos ang ginambal ko. Sige congratulations ma'am. Salamat gida kay ang oras na daw hindi gid magtugo to. Congratulations madam Mercedita Pinyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Pasensya gid kay hindi mayo bation kay daw may diferensya gurong pilan to edad yato Henry na mangkot ko tani no. Kay do hindi sa kabati mayo sa akon to nga ginahambalo. Hina ko nung signal dito sa area. Sige. Congratulations Pabuta lang dang text madam. Sang padala namon sang 500 pesos nimo no Mercedita Pinyon sa Concepcion, Talisay no. Congratulations madam, thank you gid. Sige daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos. Sige, dalig lang ay manamyaw tanay si Buka Pabalati, no? Buka Pabalati. Ay, perti nga buka. Tamyaw lang dagali sa Tribunalo kag Pabalati family sang Barangay Tabugon, Kabangkalan. Mayo lang nga pagpamati. Ayos, dagang salamat. Alison Acevedo. May lang nga pagpamati. Alison Acevedo. And Ana Sinoro, Roberto Hiraposco Caraballo, dara sa Tuda Handumanan, kag tamiyaw ko lang si Atty. Dindo Ramos kuno. Ayos, sige. Rowena Castillo de la Cruz, ga monitor sa Purok Masagana, Barangay Say, sining syudad sang Bacolod. Donald Kabasagi de Laos, kag Nanay Isabel, Teresa Ferreira, at Tia Kim Eriman. Okay. Di off ni Aksyon Eric. Pamangkot si Teresa. Di off ya, Tere. Ayos. Judith Calves Pamposa, may lang pagpamati. Salamat gid from Barangay Tangoba. Kag sa mga bugos nga pamilya ni Judith Calves Pamposa. Nila Tarosan, dra sa corner Gatoslao, San Sebastian. Little Cebuan, may lang pagpamati. Little Cebuan from Magalang, Pampanga. Mary Jane Saludares, advance gatamyaw lang sa mother ya. Cristita Saludares, advance happy birthday. Buwas October 27 sa Banwasang Pontevedra. Ayos, salin sa Hong Kong kay Mary Jane Saludares. Kay Tanilio Jane, may lang pagpamati. Tanilio Jane, Pamilya Velasco, Tanilio Derasa, Isabela, watching live from Santorini Village. Ding Santorini Village man. Inday Plaza, may lang pagpamati. Cherlins Arnaiz, may lang pagpamati. Cherlins Arnaiz. And Hendrio Hisona, Barangay Linawon. Okay. Hendrio Hisona, no? Dahil na Hisona kag sa mga anak ko. Si from Elboy Hisona ang panamyaw. Thank you, Gida. Salamat, Gid. Ayos. Kay Alets Alfabito sa Barangay Sumag. Si Aksyon Rex ni Alets nalipats na sa si Aksyon Art gihapon. Sige. Thank you, Gid. Sige, dalig lang mga kaksyon na standby. Manumbalik kita sa dilig lamang madugay. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
barkada sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Madayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Madayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isaglit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, Jess ang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa hearing sa 2022 budget sang gobyerno provincial. Nagsugod na subong adlaw Martes mga kaaksyon, kagiban pang mabalita gikan sa kay Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, bali sa mga adlaw, regular na sesyon sa Cantong ni ang padalawigan akong SP sa Negros Occidental. Amaning unaman nga pagtinguha sa Sangko ni ang padalawigan nga maumpisahan ang budget hearing sa probinsya ang tadi sa 5.7 billion pesos nga tuwan sa ito budget sa Negros Occidental. Now, ginipiling ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ang target nila Aksyon Rex na naaprobahan ni ikaduwa nga semana sa bulan sa Nobyembre, so masunod na bulan, kag medyo may ara sang pagparasig diri kay luyag bilang nga di naman abutan at sunod sa masunod pa nga bulan, kay ang ipatawag lamang diri sa hearing, ang importante lamang na mga offices kag department bangod sang COVID-19. Meaning 5.7 billion pesos na 2022 budget ng Negros Occidental, mas taas-taas rin, mga 20% higher ikumpara sang sa subong budget sa 2021, ngara lamang sa 4.4 billion pesos. Isa sa mga rason kung nga nga nagkasa ang budget sa sunod na tuwid, tagod sa ginatawag na mandanas ruling sang Korte Suprema. Ang pinakadako nga alokasyon sa piling budget para nagkadto sa special purpose appropriation nga nakalabot sa 2.1 bilyones na pesos. So mga 31.69% kina sa Aksyon Rex. Ang Balita ni Ferrer, subong Martes, sundan na buwas Miyerkules, kag sa Webes, balik sunod-sunod series sa nga budget hearing ay inak nga patigayulon until Webes lang kaya nanti dari sa provincial capital sinisigyan ang implementasyon nila sang 4-day work with Aksyon Rex mo kay kada biyernes so why dari sa opisina bukod man sang protocol sa gina sunod angot sa COVID-19. Ugaling kay militado na nagsinirek ang ginaimbitahan na luyag magtambong sa piling hearing ni hindi man pwede makatambong ang sinuman agad sa gihapon sa gina-implementar nga social distancing. Dari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Okay pa, karoon ng talak sumarag siya. Ang tigog ni Vice Governor Ferrer. Sinod ka lang kamay kay dahil lang madugay natapos sa press conference ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Cadasecan. Ay angot sa occupancy rate and mga quarantine facilities sa hospital dari sa Negros Occidental.
Ang good news din palayag ni Diaz, tangod nag-nubo-nubo ang kanamoon sang mga ara nagpaayo ng mga pasyente sa COVID-19 sa banwasang ID nagaluna at Congress nga healing facility as of October 24 ni nga datos yung present ni Diaz nagalamang. Sa nagaluna healing center may ara sang 55 days na lamang sa COVID vaccine patient sa Cadiz, Visayas. Sa Bahin sa Sinay Healing Center may 22. Ang hospital naman, occupancy, Valladolid, 69%, 27 darang kasinte subong, may pulo ang bakante, no, mga kwarto. Sa Cadiz, 95%, 89 pasyente, ito sa mga kwarto ang bakante. Sa Valeriano Catoslao District Hospital, 74% occupancy rate, 38 pasyente, may 13 sa mga bakante. Ang angot naman sa ating plano nga pagbalik balasang biyahe, sang pampubliko nga mga salakyan inter-island gani, Negros o Occidental, pasulod Negros Oriental, paling sa Negros Oriental, pasulod man diri sa Negros Occidental. Why pa na action direct subong din implementar ang mga pagklaro ni Diaz kay ang Negros Oriental kontaso sa COVID-19 ang paghamalan sa risk classification ambal ni Diaz sa risk medyo mataas sa sila kumpara sa Negros Occidental. So alang-alang pa i-implementar ina kanang ligad kundi nagwa ang report nga balik sang inter-island nga trip o biyahe ang Valacar transit pero why pa action direct sa approval ikan sa duha sa mga probinsya. Ang Negros Occidental, hambal ni Diaz, ara sa ganasawag level 2, o kon low risk classification, nagod sang amat-amat yung pagrubo sang kaso sang COVID-19. May ara sa natarana sa nga sinapol o condition nga katigayonon ang provincial government with official sa nga Valacar transit, kagamo na ni siguro sa sininga meeting ni, nila sininga desisyonan ang plano na pagbalik sa inter-island na biyahe. So, so lamang sa nga palayaga ni Attorney Diaz. Ma-open sa for vaccinated na mga individuals. Provided that the IDs are verifiable, dapat mag-QR code so that hindi mabinta ang hauturan mag-pagkakita sa mga credentials o so, ang option na mag-improve ang legislation sa Negros Oriental, so again, sa one state, is yung normal transportation with civil island. So, sa mga kabariyag ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Report ikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon na malon ng Revaya Unar sa Balita. Una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 18, life extension na vitamin D3. Ang Una sa tamang serbisyo.
Katuan tanang balita ni Aksyon na idinabuso sa BCPO ini may kangtanan sa palayag ni Lieutenant Colonel Gabana. Nagpasalamat nga wala sa may nagpositibo sa mga pulis nga ginagamit contact tracing team mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Eden Abuso sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eden. Action Rex, nagpasalamat si Contact Tracing Team Head sa BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Sherlock Gabana na wala Action Rex ang nagpositibo sa iya sining mga tinawo sa pihak nga kadamo sa gihapon sang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Suno kay Gabana, 50 sa gihapon ining mga kapulisan nga ginakuha kag ginaugment sa Emergency Operations Center para buligan ang syudad sa mapaganhagan ang paglaptas sa COVID-19. Pero sunod sa iya, may kabudlayan sa gihapon na Action Rex. Pagod may mga tao sa gihapon, may mga nagapositibo, kag mga close contact bala, nga nagahimutig sang ila sining detalye Action Rex, kag nagahambal nga sa hindi-impacto. That's why, pinabudlayan sila na matap na ang virus o kung ma-identify kung diin na. Pero tisuno kay Gabana, matamat naman na hibaluan o kung na-edukara nga doon sini nga mga ka-aksyon nga dapat magsunod yun sa minimum health and safety protocol. Pero nagligat to, sunod kay Gabana, siya iyan nagka-positibo sa COVID-19 pero tisubong okay naman na siya sa Rex. So makinatan si Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. PNP, DLG tracers, the son with assistance, mansang bigger yung iban nga barangay. Bali may kung na sila nakaplaster na sila no, kung sa diin sila nga mga barangay. Bali ano ni sir, nang ginaswap man ni sila sir, nang regularly? Depende na kay kisa tungod man sa pasako, wala sila makat. Pero ginasang i-hosing mamonitor man mismo ang mga health conditions ng mga tagsa-tagsa tracers. Kag mayara mag-isa nga ginapanan sila nga i-swab or antigen test. Balita gikan sa Bacolod City Police Office Action Ginaboto. Una, balita unang aksyon. Sa Bacolod, Aksyon sa radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Eden Abuso, balita gikan sa BCPO. Constipation ang problema niyo, balo kamong constipation. Serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, 3 pilasono sa aksidenteng pagbungguan ay isang van kag tricycle sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita upod kay Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rec, 3 tanan ang nagdangat sa Bahinsang Cadiz City Emergency Clinic nakangkon sa mga minor injury man lang. Kalakip na ang driver sang tricycle matapos nga sila ma-side sweep o kung masanggit sang isaman kanisan van sa Bahinsang Crossing FI, Barangay Kabahog, Ciudad sang Cadiz. Mga alas 6 imidya ang takna sang o alas 10 ang takna sang gabi kagabi gidlawang natabo ang among insidente. Ang mga dala sa Bahinsang Cadiz City Emergency Clinic
Ini ang tricycle driver nga kilala naman kay Ernel Lontayaw Inicor, 44 anyos sa edad, residente sa Sinda Paraon sa Barangay Kabahog, Ciudad sa Cadiz. Duwa sa mga pasahero nga mosanday ni Lida Lontayaw Inicor, 64 anyos. Kag subong man ining si inipagid ang isa nga gikilala kay Reniel Lontayaw I Sanchez, 10 anyos sa edad, minor de edad ini, na tanan residente sa Hacienda Binita sa Barangay Kabahog. Nakangkon sila sa minor injury matapos nga ini ang nasanggit sang isa ka Nissan nga van nga ginamaniho naman ni Noel Deniega I Muracar, 53 anyos sa edad, residente sa Barangay Bulanon sa siyudad sang Sagay. Tuno sa report, magkapadulong kontani sa siyudad sa Bacolod, ang ining Nissan van nga nagasunod man sa sining tricycle, apang na sanggit siya ang ining tricycle kag nag-awas ini sa gutter sa higad sang semento matapos ini nga na sagudsod gid ang mga pasahero sini ang nagtupa sa semento nga dalan. Amo ini ang gitraan sa ila sini pagkapilas. Sa nga gidala naman sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic, ginatipan ini sila pang sanguli gidesisyonan nga magpa-x-ray na lamang pagkaaga kag discharge sila halin sa amo nga bulungan. Yara naman karon sa bahin sa Cadiz City PNP Traffic Section ang Nissan nga van kag ang driver na custody man sa Traffic Investigation Section. Ang aton sila nga mga ka-aksyon na aksyon sa gyapon nga mahilig magkape aton gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Edi sa aksyon, Roger Gutiming ka-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz kay Manjo Arnijo. May lang pagpamati Rochelle Folincio Susana dira sa Barangay Pandanon DSB kay George Gargasiran, no? Kay Rona Rida Trava, may lang pagpamati kag sa classmate niya na si Mary Grace Hipis Crisostomo, kay GY Bibi Rain, may lang pagpamati. Paring Alan Nabalisog, monitor man sa sining mga inoras, kag ang kasimanwayang tiga tamyaw man si Mr. Jordan Cordoba, si Mr. John Cordoba from Kabangkalan City. No? Ang panamyawlin sa kay Primo Alan Navales. May lang pagpamati. Diding alojamento, Juan Roberto Nanet Dilioso sa Damam, Saudi Arabia. Dandy Gonzales, may lang pagpamati sa Tagabungyod, si Joseph Tadina, Gabantay Tianggi Kuno. Thank you, Gid. Neil Brian Balues, salamat man. Thank you, Gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na. Standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balik. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis.
madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagtamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon.
lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot naton. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ng Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad 60 days before pa man mag Christmas Day kag 67 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Aksyon Radio. Sa Bacolod,